kapusong manghod ginaligar ginsulod sa balay sa iya magulang sa Hordan, Guimaras. Sa iya deklarasyon sa kapulisan, ginpahayag ni alias Leo nga ginguba ni Johnny ang ila puwertahan kag ginpanglapta ang mga pagkabutang sini sa iya balay. Rason nga nalagyo si Leo upod ang iya bata agud makalikaw sa gamo. Isa sa ginalantaw nga kabangdanan sa insidente ang naglapta nga impormasyon nga nagdaog ini isang 60 million pesos sa loto. Apang ginklaro ni Leo nga wala sang kamatuoran nga nagdaog siya sa loto. May okasyon sa ila balay sa nagligad nga semana bangod manug-abot ang iya umagad kag hindi para magselebrar sang iya kadalagan. Sunod sa kapulisan, ginpanginwala naman ni Johnny ang aligasyon sa iya manghod. Ginako sini nga ginbato sini ang balay sa iya manghod apang wala ini nagsulod sa balay kag nangguba sang kagamitan. Nag-areglohan ay na ang mag-utol. Si Leo, ang aton nga biktima, nagpainom siya sa ila barangay. So, ang iya kasilinga naghambal nga siguro si Leo git niya ang nagdaog sa luto nga ang nagpainom siya. Dungan sa tong okasyon kung naghalap ko pa order sang sang limnon kag sumsuman. Paano kayo nagdaog kay wala ko kataya?